So that's why, please forgive me. Though nakauna ako diguro. Well, liwat sa kamayong udto sa tanan kag subong April 17, 2022 kada sigsang tiyempo, no? So, happy Resurrection Day! Amo na, happy Easter sa tanan. Baw kadasig, kaya nga subong gid nga adlaw ang akon isa ka tuig nga pagpungko diri sa Get Closer nga programa. Wow! So, happy, Happy birthday! Well, anyway, welcome kag isa ini ka meaningful nga Domingo para sa akon kay ti amo ni ang tiempo nga sa diin masiling ko na happy Easter gid kay iniistorya giniya nga matuod-tuod, no? Personal niyang view. Well, sa kasagsagan kainitan gid sang pandemya, medyo masiling taara ko sa ang ako niyang work ko sa entertainment, sa mga live entertainment, ga MC ta kasal, ga MC ta convention, ga MC ta debut, birthday, anything. Ginaintrahan ta na. Well, sang nagpandemya na naigo na kita, abaw, nagkaladula amat-amat, damo na cancellation and everything. Ti amo to, nga daw medyo ikaw ya as a person, natural lang na iya nga makaagi ka anxiety. Sinablang, ala, ano na lang ni man, ano rin pwede matabo sa akon? Until one day I receive a call. Timing gid kaayo ang tawag nga kundi into nga nagapanumdum nako. Ano yung brahon ko ni? Kiti wala naman kasal, wala naman debut, wala na birthday. Amo nang pinaka-basic mo. Ting imo may natipon ka, amat-amat lang nga nagagwa. Wala may gabalik. Ko, Lord, budigi ko, Lord, kabudlay sa amuni nga sitwasyon. I keep on praying and praying and praying until one day I receive a call. Si Ma'am Maita, asawa ni Congressman Greg Sataya. Well, ginambalan niya kung Rod, kumusta ka na? O Jo, amo nang tawag isa nga Jojo ang nickname ko mo. Siya, ano nang nagakatabo sa imo? Ginambal ko siya diretsyo. Ay ma'am, wala gid. May ta, wala gid. Medyo pigado gid. Kaya amo nang mga senaryo sa amuto nga tiempo nga wala na gid bala. Ginambala niya ko nga, gusto mo, ikaw anay dala sang programa ta? So, wow! Singkul, Lord, salamat, kid. Answered prayers, kid. Gabi nga pangamuyo ko, gahi. Ako ginibiyon ako to, kung ano ni mo tabo sa akon man. Hindi man pwede nga masalig ka sa isa katao, imo paryente, imo mga utod da. Kaya isa kag isa may mga problema, kag isa may ginadukdo. So amo to, it was indeed a blessing. Kag aside from that, prior sa tong offer, sang naigo na ang live entertainment world, nakabatom na kugyapon tawag kay Mamayta. Kag amo to be nga ginbuligan mang kugyapon nila with their cash assistance. Kami nga mga ara sa live entertainment industry nakabaton kag isa ako dito sa beneficiaryo. Singko kanami, no? May gabatyag gali kag may gapanumdum sa imo nga wala mo man na panumdum nga pwede ka buligan that time, pero ara nagatupa nga wala baylo, wala kunano, basta mabulig lang gid ang ila tuyo. Singko kanami nga mga
personalidad, no? Salamat gid Ginoo sa pagtandog mo sa ilang at gipusoon nga amo na bala nga gintandog kami nga kami nga sa live entertainment industry amo to nabuligan maski paano bala kag ti amo na be ang sunod amo ni nga nakapungko kundi sa programa nga ti kung lang taon gidya from the very start ang ako niya nga genre more ko ya sa ano mo as a broadcaster KBP license broadcaster be DJ gi ko ya disc jockey ko so dugay na 1988 pa hasta nga nakaupdanay kami ni Congressman Greg Sataya sa piyaka istasyon the walo guro katuig kami didto so updanay kag ti kitanay kag ti gabungguanay tanan kag ti wala gid ko expect nga this will happen to me nga ti amo ni bala tananta na bulaga sining pandemya nga nagkatabo sa isa kag isa sa aton ikaw ako apektado tanan apektado so amo tiya nga pagtawag sa akon kiti hindi man pwede nga librehon mo day ang tubig kag suga mabayad kag ginaya hindi na pwede nga imo lang buwas na lang next na lang ko mabayad well hindi gid pwede kina mabayad kag gid maski mag-apat pa day mo nga bills utdan ka na iya mo hindi na pwede ano ni serbisyo publiko ni nga kinanglanman nga dapat imuman nga bayaran. Tiyan mo na nga ti karami nga natabo nga si Mamayta with the purity of heart kanami gid nga gintawgan niya ko katahom ka alwan nga tigipusoon amo ni nga nakatrabaho ko di kag di lang tawa isa na katuig nga sige-sige padayon amo na nga mapasalamat tunggi ko all my life I will be very thankful for the case nga natabo ni bisa akon personally that impacted my life in such a way nga kanami nga katahom nga proven and tested nga kanami nga mga tinuga nga usar sang mahal nga makaako nga para makabulig sa iyaman isig kapareho. Madamo gid nga salamat kag sa liwat very thankful gid kuya kay Mamayta kay Kong Greg salamat gid Kong Greg Sataya and family and the whole congressional staff nga ka mga mabuot man kag ti nanging kabahin man ko sa ila nanging kabahin man sila sa akon nga amo ni nga career kanami gid kag unahan ko lang wala ko subong cellphone so hindi ko kag-greet sa inyo guba akong cellphone amo ni nga nagka-problema ko gamay okay so amiyad to ang mga personal my experience well anyway amo na subong gapalabot gid sa tagsa-tagsa sa aton ang aton nga Congressman Greg Sataya sang Happy Resurrection Day kay subong April 17 ang adlaw sang pagkabanhaw sang aton nga makaako nga si Ginoong Hesukristo kag subong naman wala ko di cellphone wala nag-abot sa kupod ko naman sa subong. Ari naman ang congressional staff nga si Jonald Andrade. Nagapangapa ako di subong kundi in ka nga sakto ni? This one. Okay, ari na. Thank you, Sir Henry. Okay, ara na? Try. Mayong hapon sa imo? Hello. Nara. Okay. Okay na. Okay. Good afternoon, Action Radyo, no? Good afternoon sa amon mga tagpalamati. Sir Rod, good afternoon. Happy Easter Sunday. Happy Easter Sunday. Sir Henry, nung JM da sa technical room. Happy Easter sa tanan nga palamati sa ilaman ng mga panimalay through our Facebook
ning live. And of course, sa aton nga mga tagpalamati gid sa kahanginan, mayong ugtugid. Agawon ta kanay pasalamatan ta Sir Henry. Salamat gid. Si GM. Actually, Bago ang studio. Bago. Sol, amo na nga kita Ang ba- kuno. ang baho. Ako nga nakausar. Ay tuod. Kita ng Ay. bunyag. Ay, kahamo ang baho kanami sang kay ti Easter Sunday kuno dapat Yeah. ang tanan ko nung sulod bag-o. Speaking of bag-o, syempre subong nga adlaw ginaselebrar nato no atong na-mention mo nakagina nga ti Easter Sunday subong bilang pag dumdum kapag ulikid nato no sa pagkabanhaw sa aton nga Ginoong makaako no sa tanang na sakripisyo nga miyara sa para sa aton sa Rod. And so this Sunday is so beautiful and deserves to have people like you, Sir Ron, on air sa tagapalanyaga ang aton mga tagpalamati. Yeah, gina-expect ginanamon nga ra kamo da updan nyo kami, hindi nyo kami pagbayai. Ti amo na balang di ginapalabot sa aton nga pinalangga nga Congressman Greg Sadaya ang pagpanamyo sa tanan sang Happy Resurrection Day. Para na sa tanan-tanan nga mga nagapalamati sa aton sa tanan nga Sir Jonald, Sir Henry, may concern, Sir Jonald. Okay. Ay, yes, sir. There we go. Siyempre pa, sa akon nga mga ginapanumdum liwat sa aton nga dapat lang gid magsunod kita sang minimum health protocol. Sa aram gyapon si COVID hindi man sa madula, wala man sa nadula. Ara pa sa gyapon sa pagsuksok ng face mask, ang pagpanghugas ang kamot, ang social distancing, and of course ang pagpabakuna importante gyapon. Ang social distancing mabulubud na gid man maski sakay ka sa jeep 100% capacity naman, hindi na pwedeng maski sa front seat ka isa ka lang kung pwede man lang ngati makasakay ka nga duha ka mo, tatlo ka mo dalang driver ti wala ta mahimo amo na ka matuuran. Kaya ti, kasaka ang krudo, wala tamay mo, mapasakay gid ang mga driver. Amo na kaysa mga ayo lang tas ang jutay nga panumdom sa tanang nga pasahero. Kung medyo, amo nang term bala, medyo matulutig asi mamang driver, nga hindi sa rin kalakat. Ay, pangita, man pasahero. Kay kabudlay nga kung hindi mapuno ang jeep. Ang gamay ng ginang madala pa uli sa ilabalay. Mahal ng mga tanan, no? Mga balaklon, kakakibot. Yes, Sir Rod. Ang kinahanglanon sa pinakakinahanglanon na bakal ko. Yes. Pero wala na yan nakapugong para magnami ang studio ta subong na-appreciate ko gid. Ganun. Thank you gid. Bagong pintura. Yes, tanan. di ba? Kanami no kay Easter so meaning pa kadamo pagbag-o. Meaning kadamo kanami masimutan sang manami kag bag-o naton nga mga makita. Okay, so by the way, basi gusto mo na isugdanda ang pag-shout out. Yes. Wala ko di Facebook na daan, everything, wala. Ay to, Sir Rod. Nagka-problema. Okay. Anyway, ate ako na lang danay. Yeah. Hello, good afternoon sa kay Ana Sinoro, ang aton ang imong avid listener gid. Kay JVL Luntayaw. Hello, good afternoon. Kay Cheryl Gadudo, kay Herbert Gabriel Sibog, bata sa aton aabyan nga kapitan sa Barangay 7 si Kapper si Sibog. Hello Gab, actually may competition isa nga intrahan. So Okay. good luck idamon si Herbert Gabriel Sibog. Hello, good luck and I'll see you later. Wow. And of course, sa tagpanamati manamon kay SK Chairman gali G. Covertosio Barangay 7. Hello, good afternoon. Kay SK, happy birthday, belated happy birthday, SK Kagawad, Hercel Escala. Speaking of SK Kagawad. Wow. Okay, siyempre pa si Teresa Trinidad. Hello, Teray. Chandra Backert, welcome back from Australia. I hope you will enjoy your vacation here in the Philippines. Mahalong lang permi, kasi mabisitahan ta na si Judy Piliejo akag si nang Celia sa Panupandan. Okay. Good friend, good old friend nga nagpuli di from Australia. So kay galantaw man sa subong, I'm pretty sure niya malantaw hindi lang ko mag-comment. Sige, whatever, basta galantaw ka. Si Tiyay Marit,
si Terry, si Inang Ikit, si Ronaldin, si Naldo, kag siyempre si Siyada. Hello. Sige pa dayon pa, sumidugan Yes. ka pa. Hello, ati ng mayara kita mga pamatan-on no nga ginatawag din sila nga District 5 volunteer. So para sa isa ka kausa nga matahom na. Okay. Hello sa inyo. Gapan nga gani sila so actually before going here, gusto tayo nila nga makaupod mako panyaga galing kay ti hindi ta pwede ma-miss ang ining very beautiful Sunday episode with you Sir Rod. Yeah, kag Na- ti salamat nagabot ka kay actually Sir Jonald mabulubudlay sa akon kiti wala ko sang cellphone. okay. Mabudlay nga hindi ko ka ang mga pag shout out na hindi ko mahimo sa subong nga Okay. panahon. Okay, kag so far may naagdata subong bisita para sa maski ano lang nga pwede nato may istorya sa iya. Yes, actually, Sir Rod, speaking of pagbagono kag kanami isa pa matsyag kay ti kumbaga ginadumdum naton ang sakripisyo sang ato na Ginong makaako kag labaw sina no ang mga instrumento man niya nga ginahimo para makabulig man sa isig kapariyo, which is I think ang pinaka main purpose tagi diri sa kalibutan. That's right. Okay, muna gani subong Easter Sunday. Yes. Hindi, kung hindi balipatan kaya mo ning Domingo nga una ko nga nag-duty actually. Last year. So, 1 year na. Amo na. Nga, Happy anniversary Sir Rod sa imo. Ano naman pasalamatan ko kay Mamay. Yes. Oo, Ma'am, salamat din. aton gali ginagreet man ang abya nato no kay Congressman Grega Sataya kay Mamay ta ma'am. Good afternoon ma'am. Salamat, Gid. Amo na bala nga Thank sinig ko ginambal ko na kaginang ti. Amo na bala Sir Jonald nga ti answered prayers. Amo na. Yes. Oo. And speaking so, far, of kami da. yes, and Okay. speaking of answered prayer, no, ginapasalamatan naman nun, ang tanan nga kung hindi man ako mentionan yung pangalan, nagapadayon ka mo no sa pagpahibaluman sa mga nagkakaigong impormasyon kung diin ta pwede makapangayo-bulig sa siningation sang pandemya. Salamat gid sa inyo. Kabalo kami nga isa man kamo sa mga instrumento sang mahal nga makaako para tuytuyan man atong nagapangayo-bulig. And speaking of nagapangayo-bulig, Sir Rod, Okay. ang aton nga upod sa subong nga aga, actually tatlo ni sila dapat galing hambal ko ang duwa daw kagina-reserve naton sa madason naman nga mga topiko nga ti manging kaangay man sa atong diskusyon. Subong nga adlaw, speaking of pagbag-o, gakakita naton nga ining mga pagbag-o nga gakakita ta subong mga kumaga dalan ni sila mga dalan sa makita naton nga kumbaga pag-improve kag at the same time hakos naton sa matutuon nga serbisyo publiko. So ang kaupod naton sa subong nga aga, isa na siya parehas ko man, isa ka nagaserbisyo bilang isa ka pamatan-on man sa ilang Okay. barangay. So hultong Try ta to lang me. ang Nga mga phone touch naman sa. yes. Okay. Si Okay. Miguel Henry. Okay. Sige, check so, na. okay na, Sir Rod. Okay, Sir Rod ng Sir Henry. Okay. At hindi na pagpaluigon pa, ato na pag-welcome ang SK Kagawad Mapisan sa ang Barangay Estefania, SK Kagawad Kimbert Montanio Villaruel. Oh, hello, SK Kagawad. Good afternoon, sir. Hello? May Sir. may ngapon. May nga po, sir. Oh, si Rod Simon gali kag siya pikari mo no, kilala mo naman upod ko subong si DJ, no? Sir. Okay. So, magaba ka parang Estefania ka, Dako, yes. Oo. Ah, One of the biggest, I guess, masiling mo ba sa Bacolod, ako ang Estefania. Yes. Pilan na ka mo, sir, subok ka subdivision lang? Sa subdivision, be? May Sir. lima na ka mo da? Anom? Kung lolo po. sa subdivision lang, to prove nga dako gid ang barangay Estefania. Okay. Ako, uling isipan. Oo, dako sir, no? Okay. So, oo, ara pa nga daan sa inyo ang Carlos Hiladom Memorial State College, Fortune Yes, sir. Town Campus. No? Okay. Yes, sir. Yes, sir. So, ari gina-adjust pa nato ng aton connectivity no kay daw bag-o ang tanan. Yes. amo ginaga-adjust ka no mo, pero we're coping with it, man. Thank you again kay Sir Henry. Okay. Hello? Kagawad? Hello. Can you start your talk?
by greetings persons nga gusto mo itamyawon anay. Sige. Mayong hapon no ng Happy Easter Sunday sa tanan. Ano ko lang ako mga upod siyempre sa SK Council sa Barangay Estefania. Tanan nga mga kagawad kag SK Secretary kag Treasurer. Okay. Hello, sir. Yeah, sir. We're listening. Yes. Okay. So, how was it? Anong experience mo be as SK Kagawad? Ano din ka natuon nga komitiba, kumbaga? Yes, Sir Rod. Committee ba? I'm sa Committee on Environment, sir, ng ako na that's my committee sa Amon SK Council. Okay. Ang experience ko bilang SK Kagawad, sir, no, since ang na-elect ko sa 2018, siyempre malipayon, sir, nga serbisyo sa pamatanon. Okay. Nami sa dughan kay makita mo nga serbisyo ka sa matutuod sa pamatanon kag makita mo pamatanon nga improvement sa ilang pangabuhi. Okay. Kagti na-inspired ka gid no? Kiti masiling naton nga may personalidad nga na maski paano nagabulig kag padayon nga hatag sang pwede nga mabulig sa tagsa-tagsa, no? Yes, sir. Okay. Kagti ano pa gid ang iban pa gid nga mga cases ba nga pwede mo ma-share sa amon? Siyempre may mga cases, sir, no, nga mga nga gabulig sa aton nalinsang unas sa subong. Siyempre si Congressman Greg Sataya wala gid nga nagapabaya di sa Sitania, siyempre sa Bilog man nga Bacolod City. Okay. Kag well, Aribe, may dugang lagi na pamangkot sa imo si Sir Jonald. Okay. Yes, sir. Hello, Bert. Good afternoon. Good afternoon, Ah, sir. actually hindi ko kabati masyado kay nang may mga technical difficulties pero thank you kay Sir Henry kay gina-effort yagid and Bert, ako ya bilang ng isa man sa mga SK Kagawads no. Nakita ko gid kung paano naton nangin kung paano tabla nangin mapinuslanon sa aton nga role bilang mga leaderess man sa mga pamatanon. Anong isa ka kumbaga programa nga feeling mo kag nakita mo gid no nga nangin rason para mangin motivated kapag gid or mangin aktibo kapag gid ginablang sa imong perspective bilang isa ka SK Kagawad, ano ina ang isa ka bagay or let's say may ara kada modelo nimo sa pagpangalagad, sino ina siya or ano ang nagapabilin sa imo nga mangin tampad man sa pagserbisyo? Okay, sir, salamat sa imong question, no. Motivated ko, sir, siyempre makita nato ng aton nga mga public official kung sino ang gahimo sang maayo. Siyempre makita, ka-motivate ko nga himuon ko man sa akon kagulingon sa siyempre sa Barangay Estefania si Kong Greg nga tampad kag kampiyon gid sa serbisyo. Amo na ang isa sa mga ga-motivate sa akon nga magpadayon sang serbisyo sa pamatanon sa Estefania. Okay. Thank you gid no, Bert. You know what? Isa man sa subong no ang isa sa mga lessons naton nga makuha sa subong Domingo kung ang padayon naton balang nga pag kita sang maayo nga perspektibo o kunang brighter perspective no. Balo ka Bert kakakita kumandala sa Barangay Estefania ang mga nagkalain-lain yung mga programa ilabi na sa mga pamatanon kag kabalo ko nga may mga programa gid ang opisina sa aton abyan nga si Congressman Greg Sataya ilabi na sa mga pamatanon kag nakita ko gid kung ano kamo kaaktibo in terms sa paano nyo sa papanaog sa mga kapurukan kag bati ko I don't know if na discuss nyo na ni Sir Rod kay kag dito ka mabatian. May mga dalanon kita dira nga natinguan nga mabuligan sa opisina.
Yes, sir. Ang ano, sir, ang Camilot going to country homes, no? Camilot going to country homes. Sige. Mabalik no si SK Kagawad Kimbert in a while. Anyway, amo na to Sir Rod. You know what, Sir Rod? Ang isa sa pinaka-nakuha na tong lesson sa Subongan Sunday. Thank you, good gali, Sir Rod. Kanami sa imong headphone. Akali hindi namin, kaya ang sa part mo yan, medyo may problema, Jutay. Oo. Ang mga basta bago ang gamit, a little bit of Yes. adjustment. Pero kanami kay he was able to share sa iya sentiments bilang SK Kagawad kagti para sa akon Sir Rodya sa pila ka hindi man ta amo gina karelyoso nga tawo pero nakita tanong nga according sa mga biblical teachings man nga ini nga pagpangabuhi sa kalibutan nagabalik gid sa kung paano naton ging tagaan oportunidad ang aton mga kalawasan para mangin kaangay gid sa pagbalik sang serbisyo sa mga sisikapariyota. So I think it goes with how the youth of today is working mano towards understanding kung ano bala kalapad ang pagserbisyo naton. That's right. Diri sa kalibutan. Kag ini nga Easter Sunday, mo giniguno nga dapat patinguhaan tagid. Are na siguro sa linya, doon taliw, isugpon na biliwat. Hello, SK Kagawad! Good afternoon, sir, ulit. Oo. Napatayaton connection. Oo, gani kagina, no? Pasensya na, kay daw bag-o dibi ang amon gamit. Kaluyan ni Lord, digin Yes, thank you very much. blessingan ang Aksyon Radio, Bacolod. Amo nga doon adjust kaming gawa. Okay. Barangay Estefania. So, SK Kagawad, kanami May no hapon, nga sir. kamo nga mga hubinis aktibo sa pagbulig sa inyong komunidad. Mm. Kagka maistorya na itabi party sa sports naman. So Yes, far sir. daw Sige. aktibo man da ang inyong giho kung maghambal ta party sa sports. Ang basketball Yes, sir. da hataw Yes, sir. man. Mhm. Yes. So Actually, sa Oo. Subong, sir, do wala pa man kami sa sports Subong na kay due to ng protocol lang nga gina-implement sa aton government. So, sa Subong, wala pa agad kami sa sports. Pero, before, very active ginang Estefania regarding sa sports development. okay, so mamadugang pagid si of course si Sir Jonald, okay, para mabatian gid balahaw. Thank you, good Sir Rod. Oh, man Amo niya ang nami kay may teamwork. Oo, dapat. No. Hello Bert, ako ya Bert bilang dugay na tayo kilalanay kag ti Yes, biskan actually I don't think it's by accident that we met because we're meeting for a purpose and that purpose is to share our sentiments together, to share the vision that we have no. Kag kanami kay ang isa naton kaabyan sa Rod nga si Congressman Grega Sataya nagahatag gid siya per mi advices, That's right. nagahatag gid siya per mi kumbaga anong na encounter yaman before kag di ko makita namon kung paano siya mga lagad kakakita namon nga ay pwede ni gali so pwede namon ma-apply kag ti kung paano niya i-work on ang mga proyekto nga ini nga isalig man sa amon sa mga kapurukan makita namon nga ay posible gali basta gabuligay kag may teamwork nan Sakto gid. kag wala ga pili kay ti nakita ko ni si Kimbert many times, especially sa mga kausaman nga tiga na naman kami usually, kakakita ko gid kung ano bla ang ginatagaan nila importance. Sige. So speaking of importance, kali Bert, ano ang ma-share mo sa mga pamatanon sa Barangay Estefania sa mga programa no sa aton isa kaabyan nga Congressman Greg Sataya kag ikaw man bilang isa ka SK Kagawad dira sa Barangay Estefania? Okay, sir, no? Ang mga programa ni Congreg, sir, nang hindi lang nakapokus sa pamatanon, sa tigulang, or sa kundi sa tagsa-tagsa, sir. Una-una, ang programa ni Congreg nga sa aton siyempre, ang sa edukasyon, gid sir, no? Ang CHED. Yes. Ang CHED scholarship. ang Yes. Yes. Siyempre, hindi man ko include or nabilang sa CHED before, pero damo ko kilala nga mga pamatanon nga naging CHED scholar paagi sa opisina ni Congreg kag subong nakatapos na eskwela. Kag siyempre sir no sa mga
out of school youth nga wala Out of nakiskwela. school Ang youth. programa ni Congreg nga TESDA damo gid nga na Yes. nabuligan. Out of school youth for TESDA, no, nga mga opportunities, yes. Yes. Yes, Bert. Isa na ang nabuligan ang akon tiya ka nga nakatapos gid sa TESDA nga ginbulig ni Congreg sa Okay. So, di nasubong si tita mo, Bert, after sa TESDA niya. Ano ginkuha niya nga course? ano siya sir ng baking bla sa Okay. ano, Food and cake, beverage, daw mo na. Okay, Ara okay. sa subong sa gwa sir. Ay, aray na subong sagwa ang tita ni Kim Bert nga naka-avail sang TESDA scholarship program sa opisina sa aton abyan nga si Congressman Greg Gasataya. Yes, Bert. Yes. Kag siyempre sir no, hindi lang nakafocus sa aton mga pamatan-o ng programa ni Congreg. Siyempre sa aton nga mga highways kag ang dalan ang napahimo ni nga dalan ni Congreg sa halin sa Camilot dugtong pakadto country homes nga naposto sa may circumferential. Okay. Siya na ang rason kung nga nasiminto da ang dalan kag wala na kung maagyan nga komportable ang pumuluyo. Okay. So that means ang mga dalanon nga nahuman na pinagi sa opisina kag inisyatibo man no sa aton halang don kag ti abyan naton nga si Congressman Greg Sataya nangin mapunuslanon ilabi na sa pag-agi sang mga kabarangay mo dira sa Barangay Estefania. Yes, sir. Kag siyempre may ara naman nga pala ubuton nga proyekto si Congreg siyempre ang Barangay Health Center nga dako gid Yes. sa tanan. Barangay Health Center. Thank you, Gilbert, no? Ati, at this point in time, before ta kaya tagliwat kay Sir Rod Simon, ano niya ang kumaga, ang mahambal mo, you know, as kay kagawad nga ti, ang imo liderato dira, wala ya katapusan kay ti after na sang term. Of course, kabalo kami nga magapadayon ka kay ti kumaga lifetime mo na nga commitment. So anong ma-share mo sa ila nga para updan ikaw sa mga programa, subong man sa mga programa sa aton abyan nga si Congressman Greg Gasataya. Siyempre no, ginapangabay ko kag umahambal ko lang sa aton nga pamatan-on no, nga kung sa ila kaugalingon nga ano nga kung motivated sila nga amo na nga kung ara sila heart ang pagserbisyo inaano ko sila encourage nga maging part sang mga programs sang SK kag syempre sang aton nga office of the congressman sa aton ni Greg Sataya. Kag mahambal ko lang sa ila nga kabay pa padayon nila nga suportahan ang programa kay para ni sa tanan. Yes. Thank you, Gilbert. Ibalik ta ka subong danay kay Sir Rod Simon. Yes. Kasadya, maniwala. Thank you very much. Okay, kagawad. Basi gusto mo man na miyaw, i-greet mo na idang mo mga friends and family. Okay, sir. Nag-greet ko siyempre akon nga family no family Villaruel, of course, ang amon SK chairman si Raprap Amit, tanan nga mga SK kagawad, Van Abrico, Edison, May Basas, Kevin Galas, Cristabel Acorda kag si Richard Octavio. Mayong hapon sila. Okay, sir. Happy Easter Sunday. Luwat sa imo, ha? Happy Easter Sunday man, sir. Okay, kagahalong gid ta permi, ha? Halong gid, halong. Yes, sir. Salamat gid, padayon gid kita sa pagserbisyo para sa kaayuhan sa tanan. Thank you so much, sir. God bless. So, God Okay. bless. Thank you. Yes, okay. Nasa amo yan to. Natuwi, ano gid man. SK Kagawad na itawid Iya, tawid. Amo na gali ang term. Hello, kay SK Kagawad, Kimbert, Punta New Villaruel. Kag sa tanan nga mga kaupo dyan, no, mga bisita kami da para sa mga programa nga ti makabulig gid. So salamat gid kay kagina Sir Rod sang ako naga istorya sa iya, ni share niya nga ang pagsuporta ko no do parios na nga ginabuligan naton ang kausa nga magaabot man ang bulig para sa tagsa ka That's panimalay. right. Oh. Amo siguro nga may public leader tabala nga ti amo na no. Masiling tang I do not know. Lain ang joy mo bala kung makabulig ka. Kaysa ikaw ginabuligan, lain daw maka-extend ka sang kamot mo. Lain ang
kaka-fulfilling amo na nga well padayon lang kita kagti salamat sa Ginoo nga padayon nga ginatandog ang tagipusoon sa aton Congressman Greg Sataya. Anyway, maistorya ta kadali no, naglabot nagali 172 at si Bagyong Agaton wala kadako na. Yes, Sir Rod. So, Siling mo to, signal number 1, number 2. Correct. Man to, amo to ka grabing ulan, no? yes. Dadugay to, no? Mas kita din ka-experience man ta. Yes. And Sir Rod, speaking of ang amo na nga bagyo no, I think tanan man siguro nangin aware kag nabatian gid ang balita nga may mga scientists kita nga nagapanawagan gid sang pagbulig naton para hindi na ni matigayon ang climate change kag kadako gid sang posible nga matabo nga malain way taman gid pangayo pero sa pag explicarya sa tuanay nabalaan naton kag namatyagan nga ang tanan nga gakalatabo subong sa aton nga mga bagyo flash floods kag sa iban pagid no nga mga parte sang kalibutan nga naka-experience sang wala taman gid pangayo mga natabo nga hindi taman ma-explain nga amo ginakagrabe. That's because I think it's time nga magkapitanay kita kamot kag idunga naton ang aton nga efforts para itudo na gid ang pagbulig sa kalibutan kag of course sa aton mga opisyalis manda sa ilaman nga mga plataporma sa palibot nga it's time na para mangin aware kita nga ang ginahimo naton nga malain nagabalikid sa aton. That's right. Isa na gani sa mga timprano, ano man to yung daw sigiman inulan, nasunog to ang area nga pinato ka balay na dalasa sa may Porcagay Barangay Barangay 2. Pero una to nga nagresponde man, si Attorney Mark Mayo. Yes. Amo na nga salamat, gid. Hello, Attorney Mark Mayo. Ina ba lang may tagipusoon gid ang pagbulig para sa kadamaan. Well, amo pa gini pangamuyon ta Sir Jonald ang pwedeng sa sining eleksyon maghalong gid ang tagsa-tagsa kay ti may ginaano man sila nga base mangin aktibo naman liwat base magsaka ang figura sa COVID-19. Amo na nga dapat maghalong kita no? Kagang SIM card bill gani, di ba Yes. na? Kabalo ka maguro nga bito na ni Presidente Duterte. Ako bala, anong kikihati na daang mo opinion? Ano yung SIM mo? Pabor kang naka-register ang SIM card mo kung gusto mo yung wala lang. Hindi lang. Ako naman, Sir Rod, for privacy reasons, for now ha, kaya syempre doon ko pa bala masyado gid nakita ang iyang posibilidad sa future. Feeling ko no for now. No for now. For privacy reasons. Ako For privacy reasons. para may kontra, yes ko. Yes, kaya. Dapat tuwa ta. Dapat tuwa. Yes, kuya. Kitiya mo na nga kon nga para bala mauntat ining mga marites Yes. Ang iban pangguba Correct. mga opisyo Correct. Ano ni sila? Ano may sila mangguba kabuhi sang iban? Yeah. Kakabalo ka na sang mga nagkakatabo subong sang mahulam ka kwarta, hindi ka kabayad. Ang shaming, grabe, delikado. Oo. Grabe nga pagpakahuya nga Oo. si Amon ni may utang sa Amon kag kalaway sa talaga. Pero kung halimbawa ikaw binakahulam, Oo. tungod niya kilala ta kaya wala kang gapati. Daw mo na bala daw pawala lang dayon nga din hindi ko pagsapakon. Amo na nga to kabudlay nami igid nga kung wala kang may ginatago ti nami nga nakarehistro na lang nga para nga wala Yes. kang may himo sa hindi amo ti ama ang himo naman yan no kinatala lang For na privacy reasons. Pero on that matter man, of course, to prevent man, tsakto na mo Sir Rod, to prevent misleading kag misinformation. That's right. Amo naman Kaya na. amo na ba siling ni Ma'am Jabilin Cano nga ang Oo. fake news kung sige kag wala untat bago mo na bala. Pinapatihan na. Pati ko. Daw mo na bala daw. Yes. Napatihan na naton tanan. So mo na ang oil price increase pagid base next week. Saka naman ano. Gani. That's why ginay-chindi tagid ang mga kauturan kag abyan naton ng mga jeepney drivers, Yeah, taxi mugid. drivers kati gakabatsyagan pa sila in terms nga gulpi magsaka ang
plate man giti. Syempre kabalo man ta kung ano kabudlay para sa ila. Correct. Inagaling kisa may, halimbawa, nakita ko nga akong bill galabot, pagsakay ko taxi, 80 plus, no? Imo na lang na ito, hindi ko pagkambyuhi, Kito ka, kabatsyag ka na mo. Naluoy ka sa mga drivers ta subong. Ang muna gani nga, bago ni Basi Mabalaan. Ang kabit, allowed naman o paano? Yung kabalo. Kiti, sa kapigaduhon subong amo na nga dapat tagsa-tagsa ta mangin responsable lang gid kag magbatyag sa isa kag isa. Well, anyway, raton tabi ang sinyalis ni Migota. Yes. Aksyon Henry kung na tiempo na pabala lang kami. Yes. Madugang ka. Sige, since ako subong nakatoka para mag-greet. Okay, go. Hello Sir Gil Javier. Good afternoon, Mingog to Sir Rod and Sir Jonad. Happy Easter Sunday. Stay safe to both of you. Thanks. God bless. Tapos, hello kay SK Kagawad Kimberly. What gachati siya sa ako na ba yun ako? Do ka kulang gid sang chimpo para i-share ang tanan nga experiences niya sa mga nabuligan sa opisina sa aton nga abyan nga si Kong Greg. Ari pa gid si hello kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Mayong ugto Sir Rod, Sir Jonald. In fairness, sakto na spelling sa pangalan ko. Hello kay Ma'am Baby Gregorio Yulo. Hello, good afternoon. Luwat kay Ma'am Ana Sinoro. Sa aton man, hello kay SK SK Secretary Charlene Gokes sa Barangay 28. Hi. Okay. Kaga sa tanan ng mga pamati da sa amon, galantaw sa amon, mayong hapon sa inyo tanan. Sa Barangay Bata, mga dagkong barangay, no? Mansilingan, Mandalagan. Yes, mga vote rich kayo. Estefania, ang inyong barangay, Singkang Airport. Hello, Capo City Distrito. Maging text ko na, Cap. I love you. Charing. Hello, Cap. Yung numbered barangays, no? 1 Yes. to 61. 1 to 41. 41. 1 to 41, yes. All in all, 61. Gali, And mga friends na ng sila barangays. tanan. Oo. Yes. Sa Barangay Banago, kadako Yes. man, no? Kato ka na, Sir Rod? Sa Banago? Oo. Sa, ano galing ila ng restaurant na... Migo ko da ang Palawod. Palawod Oo. na. Palawod. Kami Kiti nila food. Banago ka dako ng barangay. Yes, Oo. very vote rich man. Ang Kapitan Domingo Comante, Yes. ang iba na ka mga SK Kagawad, Yes. si former Kapitan Eduardo Torrecampo. Hello. Daw tatay ko na lang na. Tapos Yes. siyempre si Kagawad Jesse Bantigue, mga manadamo da mga abiyanta man. Yes. Salamat. Ang iban makahigayon nagapamati gid kag nanamian sila sang programa nga Get Closer. Kita ka Yes. paninguhata nga mangin close sa ato mga Yes. listeners mo. Karami, no? Good vibes lang yato na. Yes. Oo. And we're trying to educate, to give information as much as possible, as much as available lang gid sa ato, no? Nga para kabalo ka mo sa mga tagpalamati naton nga ang ini nga mga programa pwede nyo gid katuan anytime. That's right. Kaya sa isa ko di katuig, dira ko na muad sa natawag nga mga hala kadamo-damo gali na buligan halin sa medical assistance, cash assistance, pakadto na sa hospitalization, sa burial, kadamo-damo pakadto na sa CHED scholarship, TESDA scholarship, sa sports, sa mental health, ay kadamo. Proven and tested gidya. Amo na nga, amo na sa personal ko na share ko na takagina nga Yes. being celebrating my first year here in this program, Get Closer. I am very much thankful gidya. My heart is so grateful. And you're so bright today. Ha? You're so bright today sa imo polo shirt. Amo na nga color mo. Amo gini. Diba? Karami ko thankful tapos ka bright ka pa. Oo. Importante niya mo kag ti nagakaangay gidya na dapat isinggit kung pwede isinggit sa bilog na pumuluyo ang pagampo lang gid ang aton kag ang siyempre
ang paggihas ang tagsa-tagsa sa aton. Yes. And hello gali, greet ko man si Dr. Ruby M. Tuble, Kalishaberian, sang Kamsi Fortune Town. Wow. Hello, Sir Roderick K. Samonte, I miss you. Sir, pakapita please. Doka busy man ang siya. Gani. Terrible ng schedule ya. Sir, kapita, sir. Kasi mo nang gina... Kadmayo nga abyan man ni Oh, siya. Congressman Kiraga sa taya. Natural, no. Yes. Kag ano ginaya? Si Tokayo ko na iya. Maski lang ng spelling do may Spelling chat, may wala. ano, RH na sa mo, may RH. Yes, pa. may RH siya. Ako ya diretso na mo. Ako nang ti sa kadugayon tani sa broadcast. Imagine no 1988 pa ko galing 19? 88. Oh, wow. Wala ko Doka- pa natawo. Doka 5 years lang ni Sir Rod. Gabi. Amo na nga siling ko salamat gid kag ti amo na bala medyo naglaylo ta jutay. Nakagwa tabi. Tapos pagbalik ara nag-concentrate ta sa live entertainment, ginigo ta ni pandemic. Tapos wala mo yung expect amo na naka-receive ko tawag ti ari ko ti subong amo na nga ti livelihood gid siya ba kung livelihood Yes. tawag ng masiling ay sila ang TESDA ng buhay ko. Yes. Ako na nga very thankful. Amo na. kay And, kuya. Sir Rod, and for that matter, ako yaga pati ko nga everything happens for a reason. Yeah, that's And may right. purpose kita tanan. Ari ka dire because isa ka sa mga nagapanguna para i-inform mga ton mga tagpalamati sa mga pwede nila madlaganan, mapangayuan bulig. Kag ti subong Easter Sunday, kanami mabaton sang gift of salvation. Kag do kanami gid. Thank you, good Lord, sa blessings mo. Kabay nga, i-shower mo pagid sa amon tanan nga makita namon kung ano kakamayo. Being so religious, that's why nga ginapalabot gini Congreg sa taya ang pagpanamyaw sa tagsa-tagsa sa atin sang Happy Resurrection Day. Kagati mo na bilang ang pagkabanhaw gabay pang maghahatag sa inspirasyon sa tagsa-tagsa nga hindi madulaan sang pag-asa. Ara lang na sa basa updan talang permisang pagpangamuyo kag palangga sa isa kag isa. Kag ti mo na balang there is always what we call 1,000 hope. Yes! Oo. Hello, Attorney Mark Mayo. Oh. Main-tra kami da ni Sir Rod Simon. Oo. Guess pag ko da akong kinanglan mo, ari ko ti libre na ya mo na bala ang term na bala sa mga abogado do pro bono. Pro bono. Pro bono. Libre. Espanyol na, Sir Rod, no? I don't know. Hindi ko sigurado. Pro bono. Daw, hindi na ako mag-attempt. Kaya daw hindi ko sigurado. Ang may term pagkina sila ng mga ginausay na mea culpa. I'm sorry. Daw na balaw kung they're at fault. So, muna, kag sa tanan-tanan nga mga gapalamati sa aton, galantaw, dako ginanga muna pagpasalamat, kag pagpanamyaw sa isa kag isa sang Happy Easter Sunday. Wow, April 17, 2022. Kag sa sunod, ayan nga tuig, ganun magkalatabo sa ato, no? Padayon na to sa pagpangamuyo, Yes. Pangamuyo. Kag basi next year, kaluyan, mga sawa ka na, Di mate. Damo, paano, Sir Rod? Priorities. Damo po, bro. Hello, Attorney Annabel S. Palik. Hello, Attorney Annabel. Happy Easter and thank you so much sa tanan nga inspiration sa tanan nga mga estudyante nga ginahatagan mo gid sang nang Ulikid. pagulikid kag mga pa-discussion mo gid para sa mayong pagpanggobyerno. Hello, Attorney Annabel Palik and family. Kag Happy dako Easter. liwat ang aton pagpasalamat kay SK Kagawad sang Barangay Estefania. SK Kagawad. Kimbert Villaruel. Yes. Okay, salamat, Bert, Gid. thank you, Gid. Akabalo kami nga. Usually, muna ang impression per me mo kung tapos na ganang interview, mamalala ka kulang ka oras. Amo, Gid na. Oh, well, the time has come for us to say bye-bye. Ah. Ang huli mo nga
your parting words. Yes, ako bilang abyan ni Congressman Graga Sataya, nagapahibalo kag nagapalabot sa inyo sang isa ka Happy Easter Sunday kag kabay nga padayon kita magasuporta sa mga programa nga makabuligid sa mga taga Bacolod ilabi na sa serbisyo nga kampiyon. God bless everyone. Let's keep praying. Kag Happy Easter Sunday again. Kag ako nangin kabahin sa nga programa. Salamat gid kay Ma'am Maita Gasataya. Pamaagi kay Gasataya. Salamat gid. Ma'am Dumaybe, nasa sir, happy anniversary, sir. Yeah, well, time has come for us to say bye-bye. Yes. Well, updan mo ko, Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Maxwell Puli